medium chain triglycerides nga kaya makapatay sang fungi ang lauric acid, caprylic acid kag capric acid. So hindi lang dira nagatapos ang mahatag nga benepisyo sang D3 Bio. Pagsulod sa imo lawas, himuon pagid ini sila monoglyceride. Ang lauric acid mo mahimo monolaurin, ang caprylic acid mo mahimo nga monocaprilin, ang capric acid mo mahimo monocaprin. Ina tanan kaya makapatay sang fungi nga pwede magatugas ang imo pag-ubo, sang imo nga skin diseases, sang imo nga urinary tract infection. So kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, layo ka sa sini nga mga balatian. Going back to kakatambok, isa sa mga paagi para magniwang kadasig, mag-carbless diet ka. Inablang you shed out, kwaon mo tong mga grabe nga carbohydrates, Stock mga ang mga matamis, mga pasta. noodles, pasta, miki, bihon, kanon, jutayon mo na. Islin lang D3 Bio ah. Oo, galingin ulo mo na, kaya daw kulang ka sa energy. Pero kung ga D3 Bio ka, ang D3 Bio ga provides mo sang alternative source of energy to your cells. That's why nga kung ga Jita ka, dapat ga D3 Bio ka. Namiya Jita, tubig lang ang tubig, tapos D3 Bio. Oo. Mas dasig ka man, no? Hindi ka mag-hypoglycemic. Ginkagat ka sang lamok, ginkagat ka sa mga sapat-sapat, no? Ano imuon mo? Kwa ka sa D3 Bio. Ang D3 Bio nga, iputang mo. I-haplas mo sa imo skin. Kaya ang D3 Bio may anti-inflammatory properties. May ginatawag pa anti-priotic, no? Anti-priotic nga properties which is really good against skin bites, no? Ang kung ang alternative mo sa corticosteroids nga ointment, butangin na sa D3 Bio. Makuha na yun ang katol sa mga insect bites. So amo na ang bintaha kung adlaw-adlaw ka sa nga gainom D3 Bio. Hindi lang nga makontrol mo ang kagaw, hindi lang makontrol mo ang virus, bakterya, kaya pa niya mamligan ang madamo pa nga mga kaayuhan kung ikaw adlaw-adlaw gainom D3 Bio. Wow, right? D3 Bio! D3 Bio! D3 Bio! Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais parating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati.
sa inyo, serbisyong totoo. Serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo. Serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo Philippine Standard Time, alas 11:08. Ining oras sa dulo sa isang Clinica Ditex 500, the superior antioxidant.
Saboroso. Wala problema. K5 News FM 11 Mbps. Mayong aga, syudad kag probinsya sang Iloilo. Magrugal umon ang ato singa tiyempo, ang aton singa pagpanamyaw sa mga ka-K5 naton, diri sa 180 tanan ka mga barangay sa syudad. Sa 42 ka mga kabanwanan, kag isa ka component city ang syudad sang Pasig nga bug-o sa probinsya sang Iloilo. Kag sa kutob sa Mlabutan, sang ato singa pagwaragwag sa mga ka-K5 naton sa bilog sa nga Western Visayas. Sa bilog sa nga pungsod Pilipinas, sa aton mga Ilonggo nga mga OFW, sa din mga bahin sang kalibutan, ga-monitor pinagi sa atos nga Facebook Live. Kumusta ang palanyagahon tada? Nakaluto na, nakatigang na. Dugay-dugay, manyaga na kita. Pero samta nagapreparar ka mo, kahit nagatimo ng iban, sang ila palanyagahon. Kami ang bahala sa pagdulong sa malabing talupang doon sini nga mga balita sa palibot sang pungsod Pilipinas, kag diri sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Diri kita sa adlaw sini nga Huwebes, Pitsa 19 sa bulan sang Disyembre. Ika-3 ini nga Huwebes sa 4 tanan ka mga Huwebes sa ikatapusan nga bulan. Bulan sang Disyembre sa sing tuig 2024. Anom kadlaw nang nabilin, kabagabot kita sa adlaw sang Pasko. Samtang 13 dias ang nabilin, kag magasulod na kita sa tuig 2025. Amo ni kadasig ang pagbutong sa mga inadlaw sa ato sa nga kalendaryo. Daw sang san-o lang kita nagsulod sa tuig 2024, pero nabilin nga inadlaw 13 na lang kaadlaw. Bugto ng hurangos sang tuig 2024. Labi kang labaw sa tanan nga pasalamatan naton. Siyempre may mga ups and down man kuno ang ato sa tuig 2024, pero labi nga pasalamatan naton na sa gihapon ti ari buhi man gyapon kita. Amo ning labing pasalamatan naton sa aton makako sa sing tuig 2024. Anyway, sa ato singa pagpangalagad, kita ang temporaryo nga magatalo sa inyo nga regular anchorman sakay ka-K5 Jan Sapio. Ako naman ang inyo lagad, ang inyo ka-K5 Enrico Tupasorita Jr. Welcome sa nga Huwebes edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Sa ato sa nga pagpangalagad, sa gihapon kita ang pag-updan sa ato sa mga K5 News Patrol Reporter. Yara na karon sa ilasitag sa kama area of assignment para sa 12 pang sa mga balita na direkta sa bahin sang Iloilo City Hall, Iloilo Provincial Capital. Kag sa ato sa nga police beat, na sa ato sa nga K5 News Patrol, makaupo na itong karon sa K5 Karin Badilla sa isa sa nga special assignment padulong sa may syudad sang Pasig. Kay mayara na sang Corps Commander ho, inaaligar nag-suicide tungod mga K5 na sa sining hazing. Hindi pa gyapon madula ang hazing. Paan natin karon ang kompleto sing information kung ano kadalom ang ining pag-committer sang suicide, kung bala may sang foul play o kung nag-suicide lang kit. Natungod sa sing hazing mga ka-K5. Sa ato sa pagpangalagad, iga-check natin karon connection natin sa bahin sang Iloilo Provincial Capital o pod kay ka-K5 Alex Escalante. In connection mga ka-K5, nasa saring pagdula, luyag yan ni Governor Arthur Toto Defensor ng iya singa 20 million ang intelligence fund. Kakson lang Morning Mayuya, ang ibang ginaawayan ang intelligence fund. Gina-question pang ginahatag siya nga binilyon kag 100 of millions nga intelligence fund. Pero sa bahin niya sa aton gobernador, ginapakakas ini mga ka-K5. Kag hibaloon taman karon sa may bahin sang Iloilo City Hall. Ang ining report ka-K5 Jenny Kauyunan kay subong gina-monitor na naton
no, umpisa ni daw ni kita magsado Disyembre 16 ang ining mga kaso daw sang firecracker related injuries diri sa bahin sang Iloilo City. Subong ko nagnubo. Daw makita bati nga may mga nagalinupok, no? Lain sang una nga tiyempo nga pagsulod pa lang sa bulan sang Disyembre. Mabatsagan naton nga dagay lapit na lang ang pagbulag sang tuig. Pero samtang nagalakat ka nagalipas sa may nadlaw, daw laka na lang kita makabati sa nimang K5 daw nga may mga nagalinupok sa bulan pala sa Disyembre. Subong gani 13 Diaz ang nabilin daw malaka-laka gyapon naton mabatian ang ining mga linupok sa mga firecrackers kung sa mga kabanwahanan naton ining mga garong blas ang una daw sa tsimpo pa namon ang uyop-uyopon mo na blang ang inutod nga kwayan kag butangan sang gaas kag palukpan iga lupok na galanog iban subong gali may buga na pero ti ginadakop ni sa nga to mga kapulisan ang ining paggamit sa mga buga daw sa nga to sa mga kamataan kay ti delikado ini na mga ka-K5. Alas 11:14 sa ato nga pagpangalagad pila ka kamalabing tawo pangdo nga balita nasyonal nga ato pagatagan pagtamod sa ato nga pagpangalagad sa saning nga Webes edisyon sang 11 Mbps. Mga ka-K5 naga-connect kita no sa ato nga local pag-asa agod ma-update kita sa saning low pressure area nga formerly ang alan sini si Bagyo Kirubin nagluya or naghinay no? Naghimo na lang isa ka low pressure area pero suno diri sa pag-asa mga K5 mahimo nga liwat nga ma-re-intensify ang ining low pressure area kag mahimo nga mangin isa naman ka tropical depression pero sa gyapon ti ngalan si Bagyo Kirubin gyapon ang ginalauman sa pag-asa nga sa sulod sang 24 oras ma-re-intensify o kung ma-develop liwat ang ining low pressure area sa Bagyo Kirubin mga ka-K5. Kay sa gyapon amo ning paggoom-goom sa ato sing palibot kag kung kaysa naga-experience kita sing pagtupa sa ulan tungod ni sa epekto no sa low pressure area. So once ma-develop iniliwat no sa Bagyo kasi Bagyo Kirubin gyapon ano ang mangin epekto no? Ano kalapad ang masakop sini kag ano ang ato sing mabatsagan diri sa bahin sang Western Visayas special tema K5 diri sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa piyak nga linya, nakaupo naton si Engineer Charlie Depra. Engineer Depra, mayong udto. Yes sir, mayong udto sa tanan niya tagpalamati sa P5 News FM Iloilo. Yari pinakauli nga lakas sa panahon karon niya at lang Disyembre 19, 2024. Alas 3 kinatsaga, ulit na sa ng low pressure area, formerly ng City Romen. Ginapulaban ta base sa tanan niya available data. Yan sa 245 km na sindangan sa Surigao City, Surigao del Norte. Samtang shoreline naman nag-apikto sa eastern section sa Southern Luzon and then northeast Luzon nag-apikto sa nabiling nga bahin sa Luzon. Ang Western Visayas, particular na ang syudad sa Iloilo, magapangibabaw, magaluman nga kalangitan, may mga scattered ng mga pagulan, pagpanglat na nag-dala sining traffic sa LPA. Makasarangan niya hangin, magkalinamin na nasintahan, magadala sa makasarangan niya pagbalot sa kadagatan. Antan sa atong temperatura karon niya daw sa 26 to 29 degrees centigrado. At daw nagpunta ka lang sa 6 kaya sa aga, magatuno dala 5:31 karon sa hapon. Kaya mo na pinakauli nga lakot sa panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. Engineer Depra. Yes sir. Sir, may mga information nga daw ma-re-intensify what ang low pressure area kag ma-develop naman sa isa ka tropical depression. Yes sir, nga ini nga LPA continuous monitoring kita sa gihapon, mataas ang chance sa gihapon mag-develop ini into a tropical depression within 24 hours. Okay. So ang ining mga na-expansion naton pagrugal umon nga tiyempo kag mga pagtupa sang ulan, epekto na ni sang low pressure area? Yes sir, ang mga pagulan o mga scattered ng mga pagulan diri sa aton sa may Visayas, kung particular diri sa aton sa syudad sang Iloilo, ini ang track sang LPA o kung extension, that's why experience aton na sa karon nga daw medyo makaluman kita and then may mga scattered ng mga pagulan. Once nga mari-intensify ining low pressure area sa tropical depression, sa din nga area yan, once ma-develop ini? Yes, so far sa karon nari ini sa may ayun sa mga location na latest nga location sila sa 4 AM kanina nasa 145 km east sa Surigao City, Surigao del Norte. Okay, pero kung mag-develop ni within 24 hours sir, din nga area da magyapon siya, daw hindi magyapon kapalayo. Yes, sa may Mindanao area gyapon sir. Okay. Sa mga sunod sir ngayon adlaw, kumusta aton sa nimangin panyempo?
Yes, expect naton sa masunod nga adlaw manginoon na sa gihapon ang aton nga tempo ilabi natin sa may Western Visayas. Expect naton sir may mga paguran sa gihapon bangod sa nga LPA sa karon and then kung maging isa ka tropical depression mangin maulan pa sa gihapon ang ilog nga Panay Island. Alright, this information kag sa time Engineer Charlie Depra. Salamat kay kagliwat mayong udto. Welcome yung sa liwat. 11 Mbps. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Salamat kid sa koneksyon naton sa ato nga lokal pag-asa. So amo to mahimo nga ma-intensify ning low pressure area kag ma-develop liwat sa tropical depression. Kapatawgon gyapon ni nga si Bagyo Depression Bagyo Kirubin mga kakifay. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa ato sa pagpangalagad alas 11:19 ang Quadcom Committee nagpagwa na sang recommendation and connection sa ning mga kakifay sa ila sa ning investigasyon angot sa saring drug war sa nagligat sa administrasyon sa idalom ni former President Rodrigo Duterte. Kag base sa ila sa ning recommendation mahimo nga pasakaan sang kaso si former President Rodrigo Duterte, Senador Bato de la Rosa, Senador Bongo, kag pila pagid ka mga opisyal sa ato singa gobyerno sa nagligat sining Duterte administration. 11 Mbps. Naibaluan nato na K5 nga ang chairman sang Quadcom ang gipamunuan ni Surigao del Norte Representative Ace Barber. Kag suno sa iya ang ining mga ginrekomendar nga pagpasakaan sang kaso Sanday Duterte de la Rosa kag Senador Bongo ang nag-violate o kung naglapas sang Republic Act 9851 o kuning Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide and Other Crimes Against Humanity. 11 Mbps. Kag magluwas na rin mga kaki-5 liable man kay nakitaan sang House panel nga mapaskaan sang kaso sanday former Police PNP Chief Oscar Albayalde kag ining si Dibold Sinas. Modo hindi ko ni malipat kay former PNP Chief Dibold Sinas ay do kadamo ni sang kontrobersiya sang during sang siya ang PNP Chief siya nag-uyat ni sang posisyon magluwas dira pasakaan man sang kaso sanday retired Police Colonel Royina Garma. Amo ni ang sang unaman chairman sang PCSO kag ginatudlo nga mastermind sa pagpatay kay retired Colonel Wesley Barayuga. 11 Mbps. Kag magluwas diri pag-filean man sang kaso ining si Delberto Leonardo kag si former Palace Assistant Ermina Muking Espino. 11 Mbps. Naibluan naton nga ining Quadcom Committee, apat ni ka mga komitiba ang nag-imbestigar in connection sa saning mga nagkalamatay sa nagligad sining anti-drug campaign sa idalom sang Duterte administration kag pinapagig ka mga krimen nga mahimo may kangtanan sa saning operation of the Philippine Offshore Gaming Operators o kon PUGO. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Madumduman naton sang gimpatawag ining si Garma kag lakipman si Police Colonel Jovi Espinido sa statement nila mayara sa gitawag sini nga reward system kung sa diin sulo sa kay Garma nga gin direct accuse si Duterte kag ang pila sa kamaalay sang anay presidente nga luyag sini ipatuman ang ining Davao Model of Reward System nga ginpatuman nationwide mga kakibay. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero madumduman naton sa gipatawag ining si former President Rodrigo Duterte dogin ako yaman to tanan-tanan ang ining mga natabo ang tanan kuno nga mga responsibilidad ginasalo ni former President Rodrigo
Duterte. Kag tida time sa gipamangkot ini, no, why gid mag-offer sa anuman nga mga apology, no, ang ato sa nga presidente in connection sa gipatuman sa nga drug war policy, no, kag subuman ginhangkat sa patugani, no, ang ICC o kon ang International Criminal Court, no, nga mag-investigate sa iya, gahambal patugani nga siling niya kadugay ka ICC mag-investigar. Madomduman naton nga kon lang tawon ang ining kampanya batok sa iligang nga duga, no, ti do ang problema kay that time ang mga drug lord, ang mga drug personalities nga kudog-kudog o galing kay that time kadamo sa mga inosente sini nga mga kabuhi ang nadalahig makipay. Kag ang ining kampanya batok sa iligang nga duga, ang iban sa ginabusuhan sang yara sa pwesto. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Magluwas sa panglawag naton yung mga ngalan, gain rekomendar man sang Quadcom, no, nga pasakaan man sang kaso nga mahimo mayara sang criminally liable, no, kag may link sa illegal drug trade kag ining drug war kill. Ang mga pasakaan pagid sang kaso mahimo amo ni Sanday Willie Ong, si ADT Young, kag si former Mexico Pampanga Mayor Teddy Tumang, kag ang tanan nga mga incorporator sang Empire 999 ang angot ini, no, sa kapin 360 ka kilo sang shabu nga na-recover sa may bahin sang Mexico Pampanga. Ikadua, amo ning si former President Duterte Garma Leonardo SPO4 Arthur Narsoles kag Superintendent Gerardo Padilla angot sa pagpatay sa kay Chu Quintong, Lilanyan kag Wong Mingpin o kuning Chinese inmate, no, mga Chinese inmate ini naging patay dito sa may Davao Prison and penal form sa nagliga sining Agosto 13 tuig 2016. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Si Garma, si Leonardo, si Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza, ang former PNP officer Nelson Mariano, a certain Jeremy Tox kausapin, kag ang isa ka alias nga Luloy iniangot sa pagpatay sang kay retired Police General Wesley Barayuga, no, sa nagligad sini nga 2020 mga ka-K5. So amo ni ang mga mahimo magapangatubang sang kaso based sa recommendation sang Quadcom Committee. Sang una gani abinaton in aid of legislation lang Ako magambal kita in aid of legislation na mahiring abi kang makahimo kita sa mga layi para nga ang ato sa mga lapses o kon kakulangan hindi na liwat masulit o kon may mga kasuguan na kita, no, nga para kung sino man ang mag-commit sini may mga nagakaigo sa nga penalidad. Pero tang inisambit nga Quadcom Committee diretso gali Maki 5 sa sining pagpasaka sang kaso. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 11:26 sa ato sa nga pagpangalagad ang sabat diri nanday Senador Ronald De La Rosa. Sinagina-expectar ko na ang ining mangin recommendation now sang House Quadcom mga ka-K5 sa pagpasaka sa ila sini sang kaso. Handa nga tubangon ni Senador Ronald Bato de la Rosa kung i-file gid man ang kaso sa sining pagpamatay sa war on drugs sang Duterte administration. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM 11 Mbps. So ginapaabot agid man ni Senador Bato de la Rosa nga mo gimaning padulungan sa investigasyon sang Quadcom Committee mga ka-K5. Kamo man ang statement ni Senador Bongo regarding sa saning pagrekomendar sang House Quadcom sa pag-file sang kaso batok sa ila ni Senador Bato de la Rosa. Siling ni Senador Go, based sa iya sing statement, ginatugyan man niya sa mga Pilipino ang pagdesisyon kung bala nanging maayo ang peace and order sang pungsod kag nakabenepisyo man sila sa tiyempo ni Pangulong o ni former President Duterte. Kasi niya ang korte doon lang ang ila sining nga mangin dalaganan kag igasabat mga kakikay. May paaman pagani Senador Bato de la Rosa. Siling niya kung hindi kami magdaog
sa saning May 2025 national election at iway na kuno sang may masagang pa, way na kuno sa may mabalabag pa sa pag-impeach sa kay Vice President Sara Duterte. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amo ni mga bulubantayan nga mga masunod sini, no, nga mga kabanata sa sining recommendation kon iga-file gi Manila sa sining mga ginpamit lang naton mga dalagko mangalan sa nagligad si sa nagligad sini naong Duterte administration, including ang duwa sini ka mga senador, mga kakifoy. Kampiyon nga istasyon K5 News FM. 11 Mbps. Alas 11:28 sa aton sa nga pagpangalagad sa piyak nga bahin ang ICPO ginmando nga dapat ipatuman sang hugot, no, ang ining curfew for minors. Ari naman kita, no, kay kadamo sa mga minors naman nga nadalahig makifad sa pila sinig ka mga ginamo o kun ilinaway sa nagligad sining nga gabi kag sa nagligad sining kagahon, no, may minor na bunan sa may lapas, sa may mulo may minor man to, no, kay ini mga kaki-5, no, sining bulan sa Disyembre masingro sinadya kamangkutay ka magrugaw-lagaw, pero dapat kung maglagaw ni mga minors dapat kaupod man nila, no, ang ila siyang guardian, ang ila siyang ginikanan, ang iba siya linaway sa mga sa simbang gabi. Amaning hugot nga dapat nga bantayan gid sa aton mga otoridad, no, kay mismo ang aton sini, no, ang ICPO Director Police sa Colonel Kim Ligada, no, nagahingyo, no, sa mga station commander kag sa mga kabulig nila, no, nga dapat makifad ipatuman ang ining curfew for minors. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alin sa una mo gining problema naton, ining mga minor de edad, mga kakifad. Alas 11:30 sa ato nga pagbalik, iga-check na ato report sa ato mga K5 News Patrol reporter. Mayad-ayad gid, no, nga udto kay Ma'am Mamayet Sapio, kay Ma'am Divine Grace Laanan, kay Ma'am Marcel Balor Kasiple sa Barangay Balamaguharo, kag sumuman, no, kay Ma'am Anali Bahade, mayad ay mga pon kay Ma'am Norma Dana Baldoque, kag lakip man kay Angelo de Monteverde, no, mayad ay ginga udto kay Sir Ethan James Sarmiento. Congratulations gid sir sa sunod na apat na nang gulo nga sakyan ni Sir Ethan James Sarmiento, no, sa may sudad siyang Bacolod. Mayad ay mga udto kay Ma'am Daryl Parcon Fuerte, taga Durando Kapis, no, sa sitio na bayi sa Parcon Fuerte, Afuna Herbaliga family. Now may dahil ginaugto kay Sir Sharon Marcowi, gamot naman sa ating pagpangalagad, kag kay Ma'am Bings PSG, kag kay Sir Ligo Ariel Hes, nagamay tordra sa may Barangay Bagong Bong, sa may Banwasang Lambunaw, sa may sitio Nalfa, kag kay Charles Anthony Galicia, gamot man sa ato sini nga pagpangalagad. So standby ka mo sa lugar pa information pagkatapos ang pinaka importante nga mga pahibalo. Paliog standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo.
Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa kapulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama Ako hindi ka. Ano? Wala na ba itabos ako na luha ko. Sabi mo yung bas mo. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko kanina nakabato na ako na. Tawag happy birthday. Sana malala ko na pas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Naging daan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa nga siya nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon.
Since ang gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay kapang bunyak, man siya kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! May mo ginabat yan naman na. Oo. Pipi ko kumatim lang kanina sa kakadlaw lang kanina ako lang ang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Permigid nga nagapamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon na. Pabalik mga K5 sa pagpangalaga diri sa Webes edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps.
Sa gyapon talo sa inyo sa ning regular anchorman sa K5 John Sapio. Ako naman inyo alagad K5 Enrico Tupasurita Jr. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 11:43 sa aton sa ning pagpangalagad. Mga ka-K5 halungan gyapon naton ang ining pamalatian nga dengue. Now tama ka delikado gyapon ni mga K5. Ilabagi kun ikaw naga-star sa balahaon kag matubig sa nga lugar nga paborito balayan sang lamok nga mahimo carrier sang dengue virus. Kay mahimo nga mahilanat ikaw sini may kaupod nga pagsakit sang ulo, pagsuka kag pagpalanakit sang kalawasan. Kung kaisa nagalabot sa puntong may nagatubo nga rashes o kon dupula na mga K5 sa inyo sa nga lawas. Initanan mahimo nga sintomas o kung patimaan nga may dengue ka. Mag-inom ikaw sang D3 Bio kay ang D3 Bio mga K5 isa ni ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sa kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga viruses pareho sang dengue. Ang medium chain triglyceride o kulang MCT nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ginahimo ang lawas sini sa monoglyceride. Isa na da ang ginatawag sini nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ginakabig ini isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton palibot. Ginapanami man sang D3 Bio pinagi sa MCTs ang absorption pag-usar sang vitamin K sa aton lawas. Kag ang vitamin K isa ni ka fat soluble vitamin gagapugom sa sobrang bleeding o kon pagdugo kung ina-dengue ka. Ginapanami man sang D3 Bio ang absorption sa mineral nga calcium nga gabulig sa pag-process sang platelet aggregation nga gabulig man malikawan ang lawas sa bleeding kung na-infect ikaw sang dengue. Tinluan ang hugsaran para pagbalayan sang labok nga gadala sang dengue virus. Likawan yung mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa itong balay kag syempre mag D3 Bio ang superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto nyo mag-ayo, inom ka mo sang D3 Bio. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang Klinika D3 Bio isa ni sa medikalidad nga produkto ni Doc Ramil Itangoy sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Mabakal ini daw sa mga klinika outlet naton. Along kita kay may mga nagalagaw sa mga piki nga klinik D3 Bio. Nga mas mayong hindi kita mapikian, hindi kita mascam kay subong nga Disyembre kadamo sa mga manugtunto. Mas mayong magbakal kita sa mga klinika outlet naton. May klinika outlet kita sa may Danan Ilopez, no, sa kilid lang gid sang Robinson's Place Haro, sa may Bano sa Mayagaw, sa may Baybay Norte, sa tupad sang MCR Agriventure, dito sa may poblasyon, sa may sulad sang Pasi, kag sa may Kalinog Coast Mart, mga kakipan. So mag-inom kita sang D3 Bio kung gusto nyo mag-ayo. 11 Mbps. Alas 11:46 sa ato singa pagpangalagad. Direkta sa may bayin sang Iloilo Provincial Capital. Iga-check na itong report, ika-K5 Alex Escalante. Kay ang 20 milyones pesos nga intelligence fund sang gobernador agin pakakasya sa annual budget na mas mayon ihatag pagid sa iban sa niya nga mga departamento. No, ang iban gasunggod kon tama gamay ang intelligence fund. Amo ni umpisahan to sa kaso man ni Vice President Sara Duterte. Pero ang dapal sa gobernador tanga luyag niya kakson. No, ano way kinanglan si Gov Defensor. Base kung may mga fund man siya. No, sa iban siya ni nga pwedeng diriyakwaon kaya ang intelligence fund mga ka-K5 ginakuha ni sa assistance sa peace and order kag ginasumiter ang mga supporting documents apang kondonasyon kinanglan ang mga dokumento sa mga beneficiary. Ibalong pa ang kampyong report upod kay K5 Alex Escalante. K5 News FM. Kampiyon Report. Sa K5, break-in pakakas ni Iloilo Governor Third Officer Jr. sa Committee on Appropriations headed by Board Member Domingo Oso Jr. ang Intelligence Confidential Fund no para sa tuig 2025 for the annual budget naging aprubahan sang aton niya nga sangguniang panalawigan ka K5 rate. Anong rason kuno ka K5 Alex saging pakakas ni Gov ang 20 million? Ano ihatag sa imo? Kung ihatag sa konti, hindi man ko masiling hindi ko pagbato, no? Hindi ko
Amugit, no? Ano rason niya ipakakasya kay tibalaan naton kuan man may mga kadtuan man abi nga bulig ang intelligence fund ka K5 ba Alex mo? Yes. Actually, kung suyuro naton, ini intelligence fund is for the peace and order. Ginhatag niya sa mga local chief executive for peace and order programs, no, ka K5 break. Kag sa iban pagin mga purposes na ginagamit niya siya sang aton iyang local chief executive or office of the governor, office of the mayor, no, ka K5 Tekay sa term niya pala nga intelligence fund, kuan kada manghuring-huring ka dira, mas hindi man way maguruluyag si Gob nga ipahuring-huringan ka K5 Alex. Oo. So ang ginubrasin ni Gob with the man nga daan subong with the advancement sang pila ka mga technologies na kinahanglan naton nga ma-fulfill no diri sa Iloilo provincial government. May mga pila kita ka mga equipment nga need nga i-procure no ka T5 Rick. Baka maayo ni Governor Defensor nga i-silo, i-transfer ang 20 million pesos sa pondo nga ginapain para sa mga donations naton bala. So ang donations nga niihatag ni siya sa mga law enforcement naton. Although kung lang tawon mo kay K5 Break, hindi man siya actually malayo ang purpose sang pakatuan sining pagsaylo ni Gob sang 20 million pesos na intelligence fund or confidential fund sa donation or sa fund para sa donation kiti iniagin pa man gyapon sa mga law enforcers naton. So ihatag mo siya gyapon sa mga police naton no, sa mga military personnel naton kasubong man sa kung ano ang purpose kung tani ng confidential or intelligence fund ni Governor Defensor no sa K5 Rick. Just that siguro ang issue subong ni Vice President Sara Duterte. Amo man siguro nagtulod man no kay Governor Defensor. Asa may press con kita dugay-dugay ginahulat-hulat lang naton kay ining pagsaylo min confirm niya ni ni board member also naton during our interview man after sang ginpatigay nga committee hearing as well as sang session no sang provincial or sang provincial board naton ka K5 Rick. So ang reason karon sa pagpasaylo niya sang 20 million pesos na intelligence fund or confidential fund for the office of the governor sa pundo nga ginpain para sa donation pamangkoto naton inakaron ni Governor Defensor sa press conference nga naka-schedule subong iya nga udto galing kati man sako-sako pa diri ang ang Capitol kay subong man natuon ang ilang Christmas party. Mga bisita pwede kada ka bisita sa kada opisina busog ka gid kay 5 Alex. Actually, ginagad dito sa opisina niya, manyaga, dugay-dugay ko, no? Ati, open man daan ng opisina ni Gov, Pero, why pag nato may baluan, kung ang rason nga ginpabalik yan ni Gov, ang 20 million pesos. Pero, di ni painto ang bal mo dito magyapon sa mga kapulisan, ta? Yes, donation siya for our law enforcers sa gihapon. Muna siya. Sino na yung makadesisyon? Ako ang si Balik Abi, sino makadesisyon? Sino ang si board member also? Ang Committee on Appropriations, kaya natabo, according kay Board also, nagpadala sang sulat si Gov sa iya opisina nga nag-request nga isaylohon. And since nga Committee on Appropriations, amo na siya ang naga-approve no sang budget for the province sa sunod nga tuig. So, gin-realign na lang na or silo na lang nila no ka K5 kay kung magambal ka realign lain na sa nga lain sa nga term. So first time ni naging pabalik ni Gov ang iyang intelligence fund. Yes, first time in the history of Iloilo province ka K5 Rick nga ginkakas ang intelligence fund gin balik no ni Governor Defensor ang intelligence fund kay gin silo gin transfer sa pondo nga ginpain para sa mga donation. O silingon way pa na maprobahan ang national or ang annual budget sa probinsya. Yes. Sige. Salamat kay 5 Alex. Sige, ang inyong balita nga nadulong sa inyo sa GDX 500 food supplement agud palikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ini si K5 Alex S. Calante para sa kampiyon nga balita
serbisyo publiko kag kalinawan sa Iloilo, K5 News FM. Salamat kay Kaki5 Alex Escalante direkta sa ibahin sang Iloilo Provincial Capital. May praskon man karon na dugay-dugay si Governor Arto Toto Defensor. Dili nato may blaan kung ano gid ang rason kung ang ginpabalik sini ang iya nga intelligence fund nga nagabalor ni sang 20 million pesos mga kakita. Standby na kamo sa My TC Network News. Magabalik kita pagkatapos sa saning mga importante gid nga mga balita mga kakipay. Palog standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa... So, ang na-excite gid sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila. Wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am. Ay, mamati gid kami. Ay, ma'am, nagdaog ako. Present, present. Gamawa kami na. So, naga-banding-banding kami tungod sa nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WVTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga paglimit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WVTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho. Hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa dalanon, may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila, and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape, mga kwarta nga nadagan nila ginatipon na nila, ma'am share tayo dito ma'am, mga pikita, mamahaw kita, gabakal sila sa mga pizza. So ang K5 ga-help man sa amon wherein nga mag-broadcast sa isa ka namon. Sa liwat, ako si Sheena May Pagulong Novelonio, nag-aobra diri sa WVTC, hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Ang Poro de los Pueblos no nananamian na sila kaya kay Sir Reka kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya upo doon magasagad ka kwan sa komentaryo sa ilang nga programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 iguguro nga kwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Ang subong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sagaya. Bala na mga kikaingod na mo na. Basta kayo matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya. Nagayuhom ako na bala. Ang balas ng tao, yan lain magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla bisan ng mga kapigado man sang pangaboy pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko lipay na ko na ya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita del Prado. Solid nga taga K5 88.7 kampiyon.
introduction and series of every member of K5 Iloilo. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come And together, we are back from party party. And together, we will continue this song. The path towards the Lord of One and the legend and the world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be. Cause you're dreaming with your eyes wide open. And you know you can't go back again to the world that you were living in, cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. Mataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ang Mighty C, the alkaline vitamin C, para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, ha? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan, Naku, only rice. kumain. Ayun nga sa mga health experts, no, na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mag-DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C araw-araw, upang ang inyong kalusugan ay nasa top condition. DTX 500. Exactly, Doc Far. Kaya nga, may baon akong DTX 500 araw-araw. Umiinom ako ng 3 times a day pagkatapos kumain dahil ayaw ko ma-stroke, Doc Far. Nakakatakot. Sinasabahan ko na rin ito ng Mighty C, the alkaline... Oras sa K5 News FM Philippines. Ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Sama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Headlines. At sa ulo ng mga nagbabagang balita. Headlines. Davao Representative Duterte handang sumailalim sa investigasyon matapos maiugnay sa illegal drug trade. Headlines. Pagpapawi sa 7 Myanmar nationals na na-stranded sa Zambales inilalakad na. Department of Agriculture planong makakuha ng bigas mula India at Pakistan. Comelec sa Negros Island Region nakahanda ng ikansela ang midterm elections kung patuloy ang paglala ng Bulkang Kanlaon sa lugar. Samantala, Pangulong Marcos ipinagpaliban ang paglagda sa 2025 national budget. Mga billboards at streamers na wala sa tamang lugar, target ng pulisya na matapos na mabaklas bago matapos ang taon sa Iloilo City. Pamahalaang panlalawigan ng Negros Oriental hiniling sa Pangulo na magdeklara ng state of calamity sa buong probinsya. 2 lalaki sugatan sa pananaksak sa Antique. At 1 bahay sa Kalibo nilooban, mga ari-arian dinanga. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita, ka K5 Clarissa Berha.
At sa unang detalye ng mga balita, pinuna ni Davao City Representative Paulo Duterte ang naging rekomendasyon ng Quad Committee ng House of Representatives na imbestigahan siyang mabuti dahil sa pagkakasangkot sa iligal na droga. Sinabi na handa itong humarap sa mas komprehensibong investigasyon at hindi sa mga nag-iimbestiga na naniniwala lamang sa mga sabi-sabi. Isa sa mga tinukoy nito ay pinaniniwalaang agad ng Quad Committee ang pahayag ni dating Customs Intelligence Officer Jimmy Gubat. Walaan niya itong itinatago kaya hindi ito takot na humarap sa anumang investigasyon. Dagdag pa nito na dapat ang Kongreso ay tignan mabuti ang nakalista sa drug list noong panahon ng kanyang ama. Network News. Network News. Samantala sa iba pang detalye ng balita, pagpapawi sa 7 Myanmar nationals na na-stranded sa Zambales, inilalakad na. Detalye ng balita, hati ni K5 Martha Madabalyaw. Walang lugar tulad ng tahanan. Ito ang hiling ng 7 Myanmar national na nailigtas ng Philippine Coast Guard mula sa isang dayuhang barko na sumadsad sa Silangin Cove sa baybayin ng Zambales noong nakaraang September at 3 buwan nang na-stranded dito. Sinabi ni Commodore Euphraim Jason Desiano, hepe ng PCG Zambales, na humingi sila ng tulong sa Department of Foreign Affairs noong November 8 para mapadali ang pag-uwi ng mga tripulante, ngunit wala pang tugon ang DFA. Ayon kay Desiano, walang hadlang sa pagpapauwi sa 7 Myanmar national dahil wala naman silang nilabag na batas sa Pilipinas. Idinagdag pa niya, ilang araw na lang ang Pasko at mas mabuti para sa kanila na muling makasama ang kanilang pamilya. Pahayag pa ng PCG na hindi pa umaalis ang bangka sa karagatan ng Thailand nang magkaroon ito ng problema sa makina noong August 25 at dahil malakas ang alon noon, lumutang lang ang bangka sa dagat sa loob ng 14 days hanggang sa makarating na sa Silangin Cove kung saan ito tumakbo at sumadsad noong September 9. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Martha Madabalyaw para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mga K5 sa iba pang detalye ng balita, plano ngayon ng Department of Agriculture na makakuha ng supply ng bigas mula sa bansang India at Pakistan. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na layunin ng nasabing pakikipag-usap ay upang mapuna ng import requirements ng bansa at magkaroon ng competitive market. Nakausap na niya ang ambasador ng Pakistan, gayon din ng India kung saan tiniyak nila ang pag-supply ng 2 milyong metrikong tonelada ng bigas na siyang kinakailangan ng Pilipinas. Sa ngayon ay ang Vietnam ang pangunahing nagsusupply ng bigas sa bansa kung saan 75% sa mga ito ay galing sa kanila. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, COMELEC sa Negros Island Region nakahanda ng ikansela ang midterm elections kung patuloy ang paglala ng Bulkang Kanlaon sa lugar. Detalye ng balita, hati ni K5 Sunshine Lacson. Inihayag ng Commission on Elections o COMELEC na handa na ang komisyon sa Negros Island sa posibleng pagkansila ng midterm elections sakaling lumala ang kondisyon ng Bulkan Kanlaon. Handa na rin ang contingency plans para sa worst case scenario kung magaganap ng malakas na pagsabog ng bulkan sa Negros Island. Kabilang sa mga lugar na apektado ng explosive eruptions noong Disyembre 9 ay ang Canlaon City sa Negros Oriental, gayon din ang bayan ng La Castillana, La Carlota City at Bago City sa Negros Occidental. Ikinukonsidera din ng komisyon ang paglagay ng mga voting centers sa mga evacuation sites upang makapagboto ang mga evacuees. Ngayong umaga Huwebes, Disyembre 19, naitala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang 24 na volcanic earthquakes o mga pagyanig sa nakaraang 24 oras. Patuloy din ang pagbuga ng abo at pag-usok ng Bulkan Kanlaon. Para sa Mighty C Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita at Serbisyo Publiko,
K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa iba pang detalye ng mga balita. Ipinagpaliban muna ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paglagda sa 6.352 trillion pesos 2025 national budget na nakatakda sana bukas December 20. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, ito ay upang bigyang daan ang masusi at komprehensibong pagsusuri sa panukalang pambansang pondo na magsisilbing gabay sa direksyon ng bansa sa susunod na taon. Ayon pa sa kanya, ang pag-aaral o pagre-review sa panukalang 2025 national budget ay pinangungunahan mismo ni Pangulong Marcos sa pakikipag-ugnayan sa mga pinuno ng pangunahing kagawaran. Bagamat at wala pang eksaktong petsa kung kailan ito lalagdaan, ipinaliwanag ni Bersamin na may ilang mga probisyon at bahagi ng panukalang pambansang budget ang ibiveto para sa kapakanan ng publiko upang umayon sa fiscal program at bilang pagsunod sa umiiral na batas. Una nang sinabi ni Marcos na hahanapan niya ng paraan na maibalik ang 10 billion pesos na tinapyas na pondo ng Kongreso sa Department of Education. IDC Network News. IDC Network News. At mga billboards, gayon din streamers na wala sa tamang lugar, target ng pulisya na matapos nang mabaklas bago matapos ang taon sa Iloilo City. Detalye ng balita, hatid naman ni K5 Kim Kaluyo. Target ng Task Force Anti-Squatting in Illegal Structure o ASISU na mabaklas ang lahat ng streamers, billboards at tarpaulin na wala sa tamang lugar ngayong December 2024 sa lungsod ng Iloilo. Ayon pa kay Mr. Lovejoy Josenilla, ang head ng Task Force ASISU, hangad nila na maging malinis ang lungsod at wala nang nakakalat na tarpaulin sa paligid sa pagsalubong ng 2025. Dagdag pa, maliban sa tarpaulin, may ilan ring billboards na babaklasin hanggang sa susunod na linggo at iisyuhan ng notice of violation. Samantala, umabot na sa mahigit 1,000 na streamers, posters at tarpaulin ang kanilang nakuha o nabaklas. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Samantala, pamahalaang panlalawigan ng Negros Oriental hiniling sa Pangulo na magdeklara ng state of calamity sa buong probinsya. Detalye ng balitang yan, hati ni K5 James Banduquillo. Hiniling ng pamahalaang panlalawigan ng Negros Oriental at Canlaon City ang intervention ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang ideklara ang state of calamity para sa mga local government units na apektado ng pagsabog ng Mount Canlaon. Ayon sa batas na hindi bababa sa 2 o 3 LGUs ang kailangang maapektuhan ng kahit na anong kalamidad bago makapagdeklara ng state of calamity ang pamahalaang panlalawigan. Kung wala ang deklarasyong ito, hindi magagamit ng Negros Oriental ang kanilang Quick Response Fund o QRF upang magbigay ng tulong pinansyal sa mga residente ng Canlaon City na apektado ng pagsabog sa naturang bulkan. Binigyang diin ni Negros Oriental PDRRMC Officer Adrian Sidillo na ang Memorandum Circular Number 60 ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na nagbibigay pahintulot sa Pangulo na magdeklara ng state of calamity para tulungan ang mga LGUs na apektado ng kahit na anong kalamidad. Umaasa naman ang pamalang panlalawigan ng Negros Oriental na dinggin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanilang hinihiling. Ako si K5 James de Trebayo Banduquillo para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa iba pang detalye ng balita. 2 lalaki sugatan sa pananaksak sa Antique. Ang detalye ng balita, hati ni K5 Joe Jen Murillo. Sugat sa likod at tiyan ang natamo ng 2 biktima matapos saksakin ng isang lalaki na hindi makasagot gamit ang wikang Ingles sa kanyang kausap. Tinatayang alas 6:15 ng umaga noong Disyembre 18, 2024 sa Barangay Funda, Dalipe, San Jose, Antique. Kinilala ang mga biktima na sina Robert Basanyes, 40 anyos, at Rodel Resuma, 45 anyos, habang ang suspect naman ang kinilala kay Arnold Belarmino, 47 anyos, at parehong mga residente
ng nasabing barangay. Sa panayam ng K5 News FM San Jose kay Police Lieutenant Cheryl Sapinosa, Deputy Chief of Police ng San Jose de Bella Vista Municipal Police Station, kanyang ipinahayag na may nangyaring hindi pagkakaintindihan sa gitna ng suspect na si Arnold at biktima na si Robert. At dahil sa pinaniniwalaang hindi makasagot gamit ang wikang Ingles ang suspect sa biktima, nagalit ito at kumuha ng kutsilyo at sinaksak ang mga biktima. Lumalabas sa investigasyon ng mga kapulisan na parehong nasa impluensya ng nakakalasing na inumin ng mga involvado sa insidente. Sa ngayon, naging outpatient na ang mga biktima at nasa kustodiya na rin ng San Jose MPS ang suspect na mahaharap sa kasong frustrated homicide. Para sa MyTC Network News, K5, Joe Jan Kabatingan Murillo, para sa Kampiyon na Balita sa Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. At isang bahay sa Kalibo, nilooban mga ari-arian tinangay. Detalye ng balita hatid naman ni K5 Leonard Viray. Pinasok ng hindi pa nakikilalang kawatan ang isang bahay sa bayan ng Numancia. Ayon sa mga otoridad, nagulat na lang ang may-ari ng bahay nang makita nila na nagkalat na ang kanilang mga damit sa loob ng kwarto at bukas lahat ang kanilang plastic cabinet. Nakuha ng magnanakaw ang inipon na pera at ang mga shorts na paninda online ng nasabing biktima. Tinatayang aabot naman sa mahigit 5,000 pesos ang nakulimpat ng sospek. Dagdag pa ng Numancia PNP na sa bintana dumaan ang magnanakaw bago ito nakapasok sa loob ng bahay. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad para makilala ang magnanakaw. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5 balitang abroad, pumalo na sa 47,097 na mga Palestino ang nasawi mula ng paigtingin ng Israel ang kanilang pag-atake sa Gaza noong Oktubre ng nakaraang taon. Ayon sa Gaza Health Ministry na mayroon ding mahigit 170,000 na mga kababayan nila ang nasugatan. Ang nasabing bilang ay maaaring tumaas pa dahil sa may ilang napaulat na nawawala mula sa pag-atake ng Israel sa iba't ibang bahagi ng Gaza. Sa loob naman ng 24 na oras ay mayroong 38 katao na ang nasawi at mahigit 200 ang sugatan. Network News. MyTC Network News. At sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Cagayan de Oro, ang tabayanan ng pagbabalik ni K5 Popoy Ibura sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Pabalik mga K5 sa ato sa pagpangalagad diri sa Webes edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Kita sa gyapon ang talos sa inyo sa ni regular anchorman sa K5 John Sapio. Ako sa gyapon inyo sa nga alagad ka K5 Enrico Tupas Surita Jr. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Alas 12:16 sa ato sa nga pagpangalagad. Mga ka-K5 tutok gyapon diri sa K5 News FM Iloilo. Kay may mga team kami nagalibot sa inyo sa nga lugar nga kung madakpan kag tama katunog din sa nga radyo, automatic nga makabaton kamo sang isa ka box sang DTX Coffee Mix. Sa okay ka, may kapi ka. Sa K5 solid supporters namon nga nagapamatik kag wala nagalinalin ang ila radyo
kag nakatutok permi sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM, basi ikaw na ang amon madakpan kag magadaog sang isa ka box sang Ditex Coffee Mix. Gayet tutok na mga K5, diri lang sa kampiyon nga estasyon, ang K5 News FM Iloilo. Ang kampiyon nga estasyon, K5 News FM. Sa mga ka-K5 naton, para malikawan ini mga pagtubo sang bukol-bukol sa aton lawas, nga amo na ginatunaan sang anuman nga klase o konsahi sang kanser, mag-inom kita sang Ditex 500, the superior antioxidant, kag suman sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ang Ditex 500 mayari ni sang anti-carcinogenic properties na puno-puno ginang Ditex 500 agon mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. No, mataas kag masaligan ang potensi sang flavonoids kag polyphenol sang halin sa sugar cane extract sang Ditex 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Ang Mighty C sa ka-alkaline nga vitamin C, pwede kin mainom bisan wa kita sang kinanan, hindi kay magsulab atos nga sulok-sulok kay ti alkaline ini nga vitamin C. No, kampiyon ni K5 sa immune system mediator nga pakusog man sa immune system capabilities agud patyon ang mga guba nga selula sang lawas pinagi sa apoptosis bag-o pa man mag-mutate kag mangin kanseros. Hindi na magulat pa magtubo ang bukol sa lawas, proteksyonan ang kaugalingon, mag-Ditex 500 kag Mighty C adlaw-adlaw ang ato sini nga pagaimnon. Ang Klinika Ditex 500 kag suman ang Mighty C, mga dekalidad nga produkto ni Doc Ramil Itanguy sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Along kita kay may mga Ditex 500 galagos publiko ang mapiki para hindi kita mapikian, hindi kita matuntuhan. Magbakal sa mga klinika outlet naton diri sa may syudad sang Iloilo, diri sa may Danan Ilopes sa kilid sang Robinson's Place Haro, da sa Ibano sa Mayag-aw sa may Baybay Norte, sa kilid sang MCR Agriventure, sa may poblasyon sa may syudad sang Pasig, kag suman sa may Coast Mart Kalinok. Available ang Klinika Ditex 500 kag sumuhan ang Mighty C. Para malikawan ini mga pagtubo sang bukol sa lawas, mag-inom sang Klinika Ditex 500 kay puno-puno ini no sang anti-carcinogenic properties kag sumuhan Mighty C kung gusto naton mangin healthy. Ang kampiyon nga estasyon, K5 News FM 11 Mbps. Kay Ma'am Erlina Tilar Magoles, no, may dayad nga udto kag kay Sir Noel Goles kag sa pamilya Manikan, Sibeliho sa may barangay Tan sa Esperanza. No, kay Ma'am Christine Joy Manikan, may dayad gid nga udto Christine Joy Manikan Sibeliho. Kay Ma'am Del Sautong sa may sulod siyang Pasig sa Ibanwasang San Enrique, kay Sir Fred Pascal Jucampo sa Ibanwasang Zaraga, gamoy torman sa aton sini nga pagpakalan. This time check na to report ni K5 Karen Badilla direkta sa may syudad siyang Pasig. Kay ang Corps Commander sang Pasig City College ginaligar nag-suicide tungod kuno ini sa hazing. Ano ini ang sa likod sa sing kamatayon kag ang pagpanalausaw ni K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga report. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Enrico sa subong hindi pagid siring matumod no kung bala bangod sa hazing or basi may iban pa yang rason K5 Enrico ang gintunaan ni sang kamatayon sang Corps Commander sang ROTC isang Pasig City College nga si JP Mumbai, 21 anyos, K5 Enrico, kag third year student nga criminology, K5 Enrico. Sa pag-interview naton sa kay Lieutenant Colonel Attorney Benjo Clarete, ang hepe ng Pasig City Police Station, ginpahayag sini K5 Enrico nga ti sa subong padayon ang ilang investigation kay ti sa ila yang pag sa ila man yang investigation gid sa K5 Enrico, why man sa may nagakatabo nga sining bala hazing or ang ginatawag ginabla K5 Enrico nga hazing sa iban nga mga academy ni K5 Enrico nga ginatawag nga like dito sa Manila may mga hazing, may hanutay K5 Enrico. So according sa aton nga kapulisan, why na sang amuna di sa syudad sang Pasig. Amuna nga sa subong padayon nga gina-investigate or ginatumod sang aton nga kapulisan kung bala ano gid ang kamatayon ni Mumbai K5 Enrico. Sa saan na tabo K5 Karen? According sa aton nga kay Lieutenant Colonel Clarete nga November 29 sang nasakuan gid
ining victim no dito sa boarding house niya ka K5 Enrico nga nagahang na lang ni siya ka K5 Enrico sa puno sang rambutan gamit ya ang electrical wire. So saan kuan pagilintabo ni Nobyembre 29? Yes, then Okay. na-report sa ila sa kapulisan December 2 kay bangod di bala sa issue ka K5 Enrico then nagwa ni sa public gid sini nga semana. Tinga K5 nga Enrico, no? late nga nabato ang information sang pulis ta. Why gid may naka-inform abi sa pulis ta regarding sa natabo? May ara man ka K5 Enrico kay isang natabo gito ang kapulisan nato nagresponde kay actually na interview man naton dire ang amay ni JP Mumbai nga si Sir Romel Mumbai ka K5 Enrico 56 anyos. According sa iya ang kaagahon ka K5 Enrico November 29 nakibot ini siya nga may patrol nga nagdulog sa ilang nga pulian diri sa may barangay Manit. Then ginpalapitan siya sang aton nga pulis kag ginambalan nga base kung pwede magadtuan niya ang iya nga bata sa ospital. Sa pagadto niya ti amo to ka K5 Enrico nakita niya nga wala na sang kabuhi iya bata. Ginpamangkot niya kung anong natabo ti according sa mga kupdanan na nasapuan na lang ni ang bata niya nga naghang ka K5 Enrico sa puno sang rambutan. Kag according Pero sino nakakita ka K5 Karen? ang mga kaupdanan man sang sang victim nga mga borders kag sang iya nga nubya ka K5 Enrico. So bali taga barangay Manit gid sila. Yes, taga barangay Manit siya pero ang nalipat ako sang barangay pero may mention dira karon no si Colonel or Lieutenant Colonel Benjo Clarete nga barangay sang iya nga boarding house kay according sa iya nga tatay bisan malayo ang Manit sa Pasig City College siya. Yes, ka K5 Enrico. Kagamo na nga nag-decide ang ining bata nga ma-board siya kay para hindi siya malamalit ka K5 Enrico kung ipatawag siya kung may mga activities sila sa ROTC. Kaya according ni sa Kaiser Romel, tama ni katutok sa pag-eskwela ang iya nga bata ka K5 Enrico, especially sa iya nga katungdanan bala sa ROTC kay ni siya mo ang iya gid niya nga handom nga mangin army sa ulihi ka K5 Enrico kay actually nagkuha na ni siya sang exam sang Philippine Army ka K5 Enrico kung sa diin nakit-an ang iya nga record na nakapasar siya ka K5 Enrico. Ako na nga kung sa eskwelahan siya nila pagtuon ang ginaatupag niya pag-abot diri sa ilang balay pagtuon pag-abot sa boarding house niya pagtuon niya man gyapon. Oo. Pero initial sa makita nilang lawas ang biktima, may mga lagob ini ka K5 ba Karen kay kung nang report kon sa hizing ni makitaan mo gini nga may mga lagob ni ka K5 Karen mo? Yes, ka K5 Enrico pero according ni sa bata sa pagpanugid niya sa iya nga ginikanan sang June pa ni natabo ka K5 Enrico ang acceptance nga mangin corps commander siya. Pero amo na since nga dugay na ka K5 Enrico galing ti amo man ang suno sa ginikanan nga ti do na notisyaran man nila ka K5 Enrico nga sang umpisa sad todo naglain bala ang yung tawag ang batasan sang bata dugulpi lang siya ng luya nagatrangkaso siya permi nagapalamuypoy ang iya nga lawas ka K5 Enrico pero wala man nila siling nga ginamind gid bala nga para sa ila bangod gid sa hazing according sa tatay kay basig bala may iban pag gid nga problema ang bata niya kay suno sa ni sa amay ka K5 Enrico kag sa nanay hindi ni vocal ang ila nga bata ka K5 Enrico amo na nga hindi nila mahibaluan kung bala may problema siya sa pag-eskwela niya or base sa sobra niya bala ka pressure ka K5 Enrico kay bangod nga leader siya sa ilang eskwelahan at tanan nga mga obligasyon ara sa iya ka K5 Enrico haplak kung ano tawag ang nahapan niya gid tanan ka K5 Enrico no or di gani may base may ginabatsyag ni siya nga sakit nga hindi siya gusto manugid sa ginikanan niya amo na nga according sa nanay kag sa tatay nga tido hindi man sila siling totally gid bala ka K5 Enrico nga kumbinsido nga hazing ang ginkamatay sang iyang bata pero mo na ginatugyan nila ang investigation sa aton nga kapulisan especially sa Philippine Army ka K5 Enrico kay ginsudlan na ining issue sang aton nga katapo sang militar para matumod gid ka K5 Enrico kung ano ya ang ginkamatay ni JP Mumbai ka K5 Enrico. Okay, pero on the part sa investigasyon sang Pasig PNP, wala sa nakita na nga foul play ni? Yes, wala ka K5 Enrico. Kagti sa base autopsy, makitaan man ni ka K5 Karen kung naging pa autopsy sa pamilya mo?
Oo, kay ti sunog ganito sa tatay sa iban nga mga information bala nga base kuno ginpatay ang bata niya, pero ti siya mismo nga amay ka K5 Enrico aminado nga wala sang foul play kay ti nakita niya ang lawas ka bata niya ka K5 Enrico wala dugo, wala sang kung ano-ano nga mga pilas or bagras ka K5 Enrico. Oh, sige pamatian ta ang statement sang investigasyon sang Pasig City Police Station. Kaguro karon kung magbalik kita ka kay 5 Karen basi pabati tang interview mo sa iya sang ginikanan. Yes, ka K5 Enrico. Sige. So wari bila si Police Lieutenant Colonel Attorney Benjo Clarete, ang hepe sang Pasig City Police Station. As per coordination sang aton ni investigator dito sa family, nagahulat pa kita sa manifestation nila kung mapakandak sila sa thorough investigation, but kay sang time nga natabo atong insidente last November 29, nagmanifest ang iyang father nga hindi na magpa-subject into autopsy ang bangkay o ang lawas ang aton nga subject person involved sa suicide incident, despite the fact niya submit ako request for autopsy. Actually, may ara kita request for autopsy, and ang father nagsulat dito sa manifestation niya na hindi na siya gusto nga magpa-subject sa autopsy sa bata, para at least man lang tani ang aton intention sa to ma-determine naton officially nga suicide ang insidente. Ang reason sang father is convinced siya nga ang iyang bata nag-commit sang suicide, ma'am. Paagi sa ano, sir? Naghang siya sa certain lubid, tapos ginhang niyang iyang kaugalingon. Amo to ang cause ang iyang pagkapatay. So initial investigation yung conduct naton, nakita naton niya wala sang mambal naton niya sign or indication niya, indicator nga makita naton na apparently dito sa iyang alawas nga there is nahambal naton bala nga daw foul play or cause of death niya other than hanging. So ang father amo to number ko gina convinced nga nag-commit sang suicide ang iyang bata. Ano gini gani oras, sir, natabo pag saan? November 29 kag nakaabot sa aton diri ang report kag na-record naton around 5:30 AM, but ang insidente around 3 or 4 AM siguro gid siya natabo. Sa balay nila mismo, sir? Sa boarding house nga upod niya man ang iya actually girlfriend. Diri sa daw barangay Tubod naman sa school? No, kay ang school nga PCC is diri sa Sarapan, I think. Okay. Bakuranan. Oo. So mga more or less siguro hindi ko lang walang distance, but medyo may kalayuan man siya. Pero sir, may na-mention man abi ang ginikanan, especially ang tatay, kung may problema ang bata niya para himuon, sir? Sa pag-uusisa naton, according sa father daw wala man siya sang na notice or na observe sa iyang bata prior sa insidente. So continuous natin ang coordination dito sa family, no, para at least mabala natin kung may problema bala ang bata nga nag-commit siya sang suicide, no. Oo. Pero sir, may nagagawa nga hindi na-depress ang ining estudyante kag na-stress bangod sa hazing. Anong kamatuod sila, sir? Hindi ako maka-comment sa amo ng issue kay hambal ko gani kagina ang cause of death niya during the time wala siya sang mga apparent evidence or apparent niya mga indication niya na may hazing nga natabo prior sa insidente. So meaning sa amon niya pag-imbestiga nag-commit siya sang suicide for whatever reason niya may ara siya, wala pa namon mabalaan sa subong. Ang sa side, sir, sa school, naka-coordinate sila sa inyo? Yes, istorya man ang management sang Pasig City College. Kag manifest man sila, nag-express sang ila concern. Kay syempre, hindi man policy sang school ang nahambal nga alleged hazing. So gina-deny nila nga wala sang mga mga hitabo dito sa school prior sa insidente. So sa subong, sir, anong ginalantaw ninyo? Like, motibo, abi?
Sa hambal ko gina, whatever reason man nga may ara siya nga nag-commit sa suicide, that is personal para sa iya. Kag kung sa amon being a part as investigation is concerned, as PNP is concerned, dito kami sa cause of death niya naga-focus during the time. So during the time, ang cause of death niya is hanging, kag nag-manifest man kami nga i-subject sa autopsy para at least official ang findings namon nga cause of death niya gid man is hanging, kag wala na sa kung ano pa man niya iban niya reason. Ang father niya convinced man mismo nga nag-commit suicide ang iyang bata, so wala kami mahimo kundi respetohon ang decision sa father niya, hindi na pag-subject sa autopsy ang bata. First time, sir, natabo sa Pasay City College na may estudyante sila nga nag-suicide? Sa experience ko, pag sa information ko, sa kung may pagdibalo ko, foul play kag isa pati ay malagi pa-autopsy abi kay ti dira sa autopsy mablo anaton kung ano basi ko nay ara sang ginasupran nga balatian o kung ano ang ining problema sang bata, pero on the part sang ginikanan pagbalik naton amo nang ipabati naton sa interview mo on the part sa ginikanan Ang tatay, ang amay gid ka kay ang amay no. Oo, sige ka K5 Karen. So sa dugang nga mga detalye, bantayan sa aton nga pagpanumbalik. Okay. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ibaloon kami kay doan usual man abi mga K5 no ining core commander sang Pasay City College as reported no nga nag-committer sang suicide. Amo ni kani nga gipanugyan kinaton kung may mga problema kamo da on nagabatsyag kamo sang depression. May mga ahensya man sa gobyerno nga magapamati sa inyo. Kaga siyempre sa mga ginikanan gid. Amo importante ang family bonding bla. Sa isa ka pamilya. Subo abi nga tiyempo duay nag-istoryahan na ang miyembro sa pamilya. Kada isa mauyat na lang ka cellphone. Dapat kung kaisa may matinion, may time labigid kung magkaon bla. Kung may himo ulupod ka mo kaon. Ka mag-istoryanay kag wayanay uyatay sang cellphone. Subong abi nga panahon daw kabulerno nagigulop danay kamo po ay kamo ga istoryahanay. Ay kada isa sa inyo ya magpitik-pitik sang cellphone. Iway takbalo kung problema sa kada miyembro sang pamilya. Amo na dapat nga sang una mabalik pa to. Sang una ya gani pag-abot alasay sa kasidmon. Ginapangita ka na ya sang ginikanan mo. Kagka before mag-6 dapat arak nas balay mo. Kay subong abdan palas 12 do hindi pa kapauli mo. Kamong kaisa no nga ang banding sa pamilya kay kung kaisa way datong kabalo kung may problema, pero dapat may mga salandigan kita. No kay way sang iban pang makabulig sa aton no kundi nga aton sa nga ginikanan mga kid. Ipapati ta pagbalik naton ang statement sang iya sing amay kung ano may nabloan lang nga problema or anong concern sang bata ya nga tido nakapanumdom nga amo nang ginhimo ya mga kid. Inisat sa pagbalik pagkatapos sa plakay importante nga mga pahibalo. Palug standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon. Salamat sa ating mga anchors, DJs, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's equal to go as the world.
ka K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya. No? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama Ako na eh, hindi ako ka. Ano? Ano ba, tabo siya ako na. Luha ko. Sabi man, pasko. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina na, kabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ko na pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Naging daan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulog-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong
Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa tatlo palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka-K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkat ako sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpang Webes edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Alas 12:46 sa ato sa ring pagpangalagad. This time balikan nato ng report ni K5 Karen Badilla in connection sa statement sa amay regarding sa ring ginaaligar nga pag-suicide sa ring Corps Commander sa may Pasig City College. Kay may mga palmukutanon, that's why nga ginabot ginato ang pamilya o may gidman sang foul play angot sa kamatayon diri. Balikan tang kampyong report ni K5 Karen Badilla. K5 News FM Kampiyon Report. Sa K5 Enrico sa Subong ang pamilya ni JP Mumbai, Mumbai ka K5 Enrico ang nagasalig na lang or ginatugyan na lang ka K5 Enrico sa aton nga mga otoridad ang investigation sa kamatayon sang ilaya agot nga bata sa pag-interview naton sa kay Sir Romel Pila Mumbai. Sila mag-ulutod? Ka K5 Enrico. Pila sila mag-ulutod?
Tatlo sila ka K5 Enrico, ang subang 24 anyos, nagaubra na ni ka K5 Enrico. Then ang Lucky man? ikaduha, babayi ka K5 Enrico. So ikaduha siya. Then, hindi, bali ang good. subang babayi, ang ikaduha lalaki, 23 anyos, then siya, ining si JP, 21 anyos, kag siya ang agot ka K5 Enrico. So bali sa ilang tatlo, siya na lang gindi ang naga-eskwela, kay kung according pa sa tatay niya, kung problemahan niya ang financial ka K5 Enrico, though labo gid ka K5 Enrico, no, kay ara ang duha niya subong ka mga utod nga naga-suporta gid sa iya, kag ining iya nga tatay naga-part-time man ini siya ka K5 Enrico, kung dira no nga mga obra like abi sa pagpang welding ka K5 Enrico, ginakwa niya ni kay ang kungis dako ang iya nga kita, amo na ang ginasupport niya sa pag-eskwela sa kay Sir JP Mumbai ka K5 Enrico nga third year college nga BS Criminology student diriya sa may Pasay City College. Kag Ang duwaya ka magutod ka bulig manhatag? Yes, ka K5 Enrico, amo gina ang naga-suporta. So daw agid man gawa siya problema, pero granting abi kay ti amo na ang pamilya wala lagid pa autopsy pa ang ining bangkay, no, sang ila nga bata para sila bato na nga nila nga wa isang foul play. Dili naman kita nga gid kadalom ang motibo sa ni ka K5 Karen nga utaso mo kabuhi kay kun tawo naton do okay man ang ila sang pamilya. Di according diri sa kay Sir Romel ka K5 Enrico, ang amay bisan sila duway gid dako man niya pala mangkutanon para sa ila kun nga nahimo ina sang iya nga bata nga si Sir JP, kay ti amo na bala ang according siya kung sa kwarta lang ting sa subong way gid sila subong nagapamroblema ka K5 Enrico, kay ti bangod nga ang duha niya kautod nagaubra na kag siya na lang isa ang naga-eskwela. At kung sa gugma naman ka K5 Enrico, kay ti kung may baluan may nobya ni siya 8 years na sila sang iyang nubya, healthy katama. Oo, healthy katama ka K5 Enrico ang ilang relasyon. Kaya kung si Sir Romel Pagani, updanay pa ni sila nga duha sa boarding house, kag kung every Sunday nagaupod sila simba, galing kay tibangod bala nga na-change ang schedule ni Sir JP sa iyang obligasyon sa ROTC, wala na sila, hindi na sila makaupdanay sa pagsimba ka K5 Enrico, pero bisan sina, according sa kay Sir Romel, nagagadtog yapon ang babayi sa balay nila, kagti nagaupod man gani sa boarding house ka K5 Enrico kay Dira man kay babayi sa may Pasay City College. Yes, education ni ang kurso sang babayi ka K5 Enrico. Kaya mo na nga sa subong, why gid sang ihibalo or idea abi kung ano gid ang rason kung nga nautas gid no ni Sir JP ang iya nga kabuhi ka K5 Enrico. Sa cellphone ka K5 Karen, nabukad nilang cellphone? Bali ang ina nga chat ka K5 Enrico sa iya na ni isang girlfriend. Bali conversation ina nila ni Sir JP, gin-screenshot niya kay sang tinalikdan ka K5 Enrico, nag-ayo ni si Sir JP sa iya nga girlfriend nga hindi bala manugid nga ang sa natabo sa acceptance sa iya nga ginikanan ka K5 Enrico, no, kay ti kung ay sang iya nga tatay bala ka K5 Enrico, so una sa nag-eskwela pa siya ti nangin officer man ti kabalo man siya sang pamalakad bala ka K5 Enrico, pero sang tempo niya kay tinabi malikawan ka K5 Karen sa mga amo-amo sa nga waay gid sang physical contact bla. Pero ti ko nang tawo naton June pa to, almost mga 6 months na ang nakaligad. Yes. Oo. Kaya mo na nga suno sa ila, basi posible bala ka K5 Enrico na pressure siya sa pag-eskwela niya. Kay tama ni siya ka K5 Enrico katutom sa iya nga pag-eskwela Dayon siya pa ni kung nagahatag sang assignment sa mga iban nga members sang ROTC since siya ang core commander ka K5 Enrico. Dayon kung kaisa according sa iya nga tatay, tig isa or duha lang ni kauras ang iya nga tulog ka K5 Enrico, mapuli siya sa boarding house ya or sa balay nila ka K5 Enrico, then balik naman sa unit nila dito sa Pasay City College, kaya bangod may obligasyon naman siya na himuon. Kaya according sa iya nga tatay, grabe ni siya ka dedikado pa K5 Enrico nga mangin soldado sa ulihi. Kaya mo Karen, ang ini mga litrato nga ginsend mo diri, makitaan tan mga lagob ng mga itom-itom? Yes, ka K5 Enrico. Amo na according sa iya nga nubya. Pero dugay na K5 Enrico. Oo, sang June pa to ang according sa pag-accept niya as core commander. Oo. Yes.
siguro ti kun isa man ni sa mga nagtulod man abi na wa ito makabalo kay ti si sa JP hindi kabalo mo. Kay mismo Oo. ni kanan di kabalo. Base ko may mga dapat man nga kayuhon sa mga guidelines kay mga patakaranda sa may Pasig City College as a Corps Commander abi kay 5 Karen. According to gani sa kay Lieutenant Colonel Attorney Benjo Clarete kay 5 Enrico sa ilang investigation sa Pasig City Police Station, wala sang policy ang Pasig City College kay 5 Enrico nga may hazing kung ibatunon mo nga mangin court commander ka kay 5 Enrico. Amo na nga Kay sa 5 Karen. Yes. Basi asal na sambal. nga waay isang physical contact o kon hazing. Hindi na gyapon madula although nga may kasuguan kita, may aral kita na sanglayi nga bawal gid mo ang anti-hazing law. Pero bisan may layi kita, kadamo gyapon isang tawag sa nga brotherhood, mga fraternity, no hindi madula na gyapon ang hazing ka K5 Karen. Ti base sa mo man may ara gyapon nga physical contact bla. Nga may mga emotion nga kon pambalon ti waay man, pero may ara gyapon nga exister ka K5 Karen. Yes. Di amo na sa Subong kagina actually ang antes kita mag-proceed dito sa police station, ginuna naton ang Pasig City College kay 5 Enrico pero wala to sa may nakaatubang sa ato no kay ay luyag tamantani nga kuhaan sila bala sang statement. While nagkatubang sa imo ano to ni sandat lunsay nagtalikod. Why gid sila gwapahan sa imo da? Wala gid. Mga bulag Hindi pasok ang beauty ko sa mga taga-Pasig. Why may matubang sa imot basikod na hindi Pasig City si dawan mo. Noon siya nagtalikod, why gid ba ko ang statement pero dapat pagwa mo din Pasig City College kay ti naangot man ri ang ang alan nila kung regarding sa saning acceptance nga maging Corps Commander kada kung may mga ginapatupaan ka kay 5 Karen, may mga physical contact. Oo. Kaya mo na ganito ni Kakisa Enrico no ang isa naton kagina nga tinutuyo sa pagadto sa Pasig City College para makuhaan man sa statement pero ti ang rason to kagina sa aton nga ang ilang nga president nga si Dr. Janice ara sa City Hall may meeting ang iban nga mga teachers kay 5 Enrico ti hindi man makahatag sang statement kay ti ginatugyan man nila sa ilang nga presidente kay 5 Enrico. Pagwala sa statement although nga ti ang ining insidente why man natabo da sa compound sang Pasig City College. Pero tinadagdag kita ngalan kay ti Corps Commander no base kung may kaangtanan sa iya bla nga posisyon dra kag base i-review bla ka kay 5 ka rin i-revisit nila kung gid man ang problema base kung iba na may gakumod-kumod kag hindi ka reklamo bala mo kung kaysa obey first before you complain mo pero kung kaysa obey first po why not complain ginagwanta na lang kag ang tatlo ni gani ka kay 5 Enrico nga bala lakip sa mga to sa kay ang ako baga ang upper class ni Sir JP ti ang isa to sa agreement nila ka kay 5 Enrico sa blutuan nga ti sila i-pull out sila sa ROTC ka kay 5 Enrico amo ina ang isa sa subong sa mga nagagwa nga investigation nila dito sa Pasig City College nga ti i-pull out ining tatlo kag ti according man gani sa nanay no kag sa tatay sang victim na hindi man nila masarangan mapasakaan kaso ang ining tatlo kay ti why sang ebidensya ka kay 5 Enrico ining mo. tatlo nga daw niya kabig yang senior. Yes, upper class niya according ang mapatupa lang sa imo da kung mga senior mo hindi ka man patupa da nga lower year ka kay 5 Karen. Yes, ka kay 5 Enrico. So may initial man sila nga investigasyon regarding sa tabo kay ti bisan paano hindi ni malakawan sa Pasig City College nga hindi madala sa sambit sa nga issue ka kay 5 Karen although nga pamilya abi ti why man sang ginalantaw sa ni nga foul play kay ti una why man gin patopsy nila mo kay kung ipatopsy dir may baluan kuno gid ang tunaan sang iya kamatayon ti nalubong ni si JP. Yes, ang December 11 ka kay 5 Enrico nalubong na ni si Sir JP. Ti bisan nalubong ini we hope nga ti may mga investigasyon man mismo ang management sang Pasig City College base kun masiling naton na may kaangtanan bla ka kay 5 Karen daw alang-alang ma-play ang statement sang amay pero tamo na no ang statement sang amay nga ginabato nila kag why man lagi nalang tawo may foul play kamatayon sa gilabata. Yes, ka kay 5 Enrico. Amo na ang ginapunto nila sa aton nga kapulisan kag sa pag-interview naton sa ila kay 5 Enrico. Sige. Salamat kin ka kay 5 Karen. So sa dugang sini nga investigation,
pagid no sa iban pagid naton nga mga public affairs diri sa K5 News FM Iloilo. Live diri sa syudad sang Pasig ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Upod si ka-K5 Jason Talaron, ini naman si ka-K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Salamat kid kay ka-K5 Karen Badilla direkta sa bahin sang syudad sang Pasig. We hope nga ang management man sang Pasig City College nakapagawa man sang official statement angot diri. Kay bisan wide na tabo ining pagkomiter no sang suicide sang core commander sang Pasig City College. Pero kanin na-drag ang ngalan nila. Dapat pagawaan sa statement kay base kun isa man sa mga rason bla. Hindi nato maluyag na masundan pa ini. Ang ining natabo sa core commander kagang ining mga reported nga base kung may mga hising gid man gyapon nga nagatuluhaw nakatabo da sa bahin sang Pasig City College mga kakip. Mayong hapon gid kay Sir Blair Matuliano, kay Ma'am Annalyn Bahade, kay Sir Roberto Parcia Bisiti. Gamotor gid sa aton sini nga pagpangalan. Mga taxi kag mobile patrollers naton, may dayad gid nga hapon kag sa WBTC patrollers naton mga kakip. Ang iba sa mga balita, kamay informasyon, mabatian ko sa pagpalagad sa El Castigador, upod man sa inyo karon nga alagad mga kakip. Ako naglamang ang inyo sa nga talos nga alagad kay ka-K5 John Saplo sa ngalan sang bilog sa nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Sa amo nga President kag CEO Doc Ramil Itangoy, sa amo nga area kag Station Manager ka-K5 Ray Espeja Umala. Ako naman ang inyo lagad, ang inyo ka-K5 Enrico Topas Sorita Jr. para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM.